Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarna kita sang panahon, mga kaaksyon. Naman ay ginabantayan gid sa mga utod naton nga mga mangunguma kag mga mangingisda, mga kaaksyon sa tagsa kagabi. Iban nga patupa sila sa lakat sang panahon kung paano sabod action hands mo sa ila sining humay, paano sila magtanom sa ila sining mga mais dira, tubo kag iban pa, na? Ang mga mangingisda naman nagabantay sila kung sanong high tide, sano ang low tide, may bagyo bla kun waay to secure sang ila sining pagpangisda, ngay di malang alang sa lawod. Pero matingala ko bla action hands kun Webes kag Biyernes, daw nowhere to be found per Mrs. Sir Dave ko how. Anong natabo kasi kay pag-insindi ko Lunes to Miyerkules si Sir Gani Republika na aksyon hands no. Oo. Daw hindi pagka Huwebes Biyernes si Sir Dave Quahaw. Pagka Saturday and Sunday si Sir Melvin Chiero na naman. Amo ning duty daw tatlo na ka mga isganan nga taga Provincial Disaster Management Program Division ang aton pirmi ginaayo kada gabi to inform the public kung kumusta si panahon. Pero kung Huwebes kag Biyernes daw paslawan ta pirmi Sir Dave Quahaw, sir. This is Sir Dave man. Basi ara na guro siya. Basi hindi lang batian ng raging rings ng cellphone. Ara siya. Ara sa gali. Away. Garing lang. Sige, no problem. Action hands kita na lang ang pumuloyo magpanilag sa aton nga sitwasyon na kamo na lang bata-banta dira kon sa diin kamo banda maga-preparar sa inyo kaugalingan. Action Firing Line. Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon diri kita anay sa pinakaimportante gido nga bahin sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sa kinaiya
kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, lasay 59 na subong adlaw Webes kita. Yari na sa Mayo 6, 2021. Bukas ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube plus ang aton sa nga Twitter account pang Kaksyon. Pwede ka mo makabisita dito. Ang aton sa nga text hotline 0963-7570874. Ayo lang ko sa mga nagahatag sang opinion live via Facebook and sa text hotline naton 2 to 3 liners lang. Kaghatag ka mo opinion, hindi lang tamaan ka kuan bugat nga makapasakit kita sa aton nga mga ginahatagan sang opinion. Inang slight lang nga makayuhom kita. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tub-tublas nuwebe ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Hinaygid sa dalanon mga kaaksyon because kagabi duwa ka kabuhi ang ginbawi mga kaaksyon. Lonsay ini mga nagkalamatay sa disgrasya sa motor siklo. Isa naglunta dito sa syudad sang Himamaylan. Ining isa ka para teacher action henso inang naga-volunteer nga maestro o kon manunudlo. Sakay sa motorsiklo mga alas 8 kagabi na numanti mo yaway matulupangdan ang nakapark nga cargo truck sa kilid sang dalan, sumuhot to siya. Patay. Ang driver sang truck, according sa pagpamangkot sang pulis sa iya, may ara man siya kuno warning device ginbutanga. O galing daw na timingan, ginaction hands nga pagkuha niya kay manuglakat na siya kay nabiriya siya, amo man ang pagbunggo. Tigaling kay iya lang to ya aligasyon. Way gid bi saksi. Tani kun buhi lang ining nakabunggo, basi nakasugid, maning nga way gina-warning device na. Aksyon Firing Line. Pero tapos ng istorya, next time, hindi ta magmangin mangin tamaran sa aton sirikaw galingon sa mga nagapark da sa mga salakyan. Pangintindi ko da, mayara da sang kwan. So, dira dapit na mayara da sang inang, na ginipoobrahan sa mga salakyan gani, talier. Daw mo na, dapat, hindi mga talier man baskilid sang dalan sa mga highways na. Hindi nyo paghimuon nga daw tag-iya kamos dalan da nga dira nyo paparkingon na ginaobra nyo nga mga salakyan. Aksyon Firing Line. Labi na gid kon kwan inang highway no? Bow. Kuidaho gid ka mo. No? Kay may kalapatay nga mga tao tungod sa inyo nga mga kay responsable nga trabaho bla. Aksyon Firing Line. Damo to, timing gid ko no nga pagkuha sang driver sang iya sa nga early warning device
hana na siya magsaka sa salakyan niya kay malakat na kay naayo ng aberya, amo man ang pagsalpok sa motor, grabe ka timing gino. Chimpo niya na gid or gasugid ay hansang husto ang driver sang truck nga ini. Action firing line. Inang tukibo nato ngalingiti may mga posible regluhanay naman lang to. Kabay pa nga nagasugid ng saktong driver aton pamangkot malang na way man tiyaga nugid sa iya. Tari sugid na lang ta kung may warning device ba kun way kay may nagahutik di sa aton nga way to. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon, patay man gyapon baw. Tiyo pa ni sang amon nga presidente sang Energy Funds Club sa Action Radio Bacolod do. Isa ka gwardya halin di sa Bacolod pauli to sa San Enrique, ga motorsiklo man sakay sa nakabunggo siya sa poste sa may Kalumanggan sa Bago daw. Abi ko ganing dalan nang ga-curve la, hindi man tadlong man lang. Tansya sang investigation mga kaksyon sang pulis base bla na piyungan or tungod sa kakapoy bla sang trabaho nga ti gabi ni Blackson Hens. Lumiko lang siya kalit pa dulong sa poste nga kalapad man sang dalan. Amo na bla. Tigaling kiti amo na base tuyo 11 kagabi, no? Baw didto gisa nagnuno skulo kilid ka poste ho. Basi utod pa ni sang akon nga teacher bla before nga taga San Enrique kay Roma ang apelyido. Action firing line. Pero ti halong gid. Na kon daw di na kaya mag-drive, labi na gid ko naka-shot ka man abi, ipa-drive sa iban nga tawo or di ka na ibilin ng motorsiklo mo kagi balikon buwas aga may mga di pasahe pamanta. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon diriya sa syudad sa Bacolod nga laom, no? Ang Bacolod nga madugangan ang padalasang vaccine diri sa syudad sa Bacolod pero may manog abot di sa ato na buwas nga adlaw. Action firing line. Kag ang Bacolod non tinagalaoman nga makalambot 12,000 nga mabakunahan diri sa aton ti subong do kaninit pagiti way tamihimo bisan gani ang Negros Occidental naga ulo antos man, no? Sang bakuna nga ginatawag naton inang kabalokang katabo sa buong Pilipinas, ang bakuna nga ginapadala di sa aton, kung sa mga ulan pa, agsik lang ng aton subong di. Kung may mahatag sa aton di, thank you. Kung ay, goodbye. Action firing line. Di pareho abi sa kwan, sa pungsod Amerika. Ti damo sila kwarta, siyempre unahon, ganyan bakal kagay ibakuna to sa mga tao nila tong ilaman dito no? Antes sila magpang-share sang ilaw sining nga kwarta mga kaksyon o kung bakuna diri sa iban nga pungsod kagang Pilipinas. Ti Pilipinas subong na kulukontra pa naton daan ang pungsod Amerika nga muning dako may makabulig sa bugo sa kalibutan. Action firing line. Sige lang ara man si pungsod China sa aton nga mo ang nagabulig sa aton kung nagakinahanglan kita sang bakuna mga kaksyon. Action firing line. Sa probinsya karon nga balita mga kaksyon, kay nasa nga gan interview na action artay hopon si Dr. Zifard Kailian. Maayo sa kay Governor Lacson sang moratorium sang travel bangod sa padayon nga pagsaka ya sang kwan numero sang COVID-19 sa Negros Occidental. Grabe na gid man tuod. Action firing line. Doon di mo patihan bla. Pero karon check naton si Gov Lacson kay pagintindi naton may ara sang moratorium travel gid man himuon diri pero indi ya bugos nga Negros Occidental. Amo na aton klaruhon karon kundi sa didto lang nga mga lugar nga may madamo sang mga positibo subong nga atibo sining COVID-19. Action firing line. Iban nga balita hinubaan balik na sa pagbaton sa mga turista kag bisita buwas nga adlaw. Ati makalagaw-lagaw na, no? Sa hinubaan ng aton sining mga utod nga gusto magsayo, no? Pero kung ako sinyo, di mo lang importante kag ligo-ligo malang kag gakwanda. Pahuway-huway lang guru anay. Action Brian Borden. Action firing line. Bang lugayawon ko di gamay lang nga balita gikan sa national mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad kay Ariho, no? Sadya ini kay si Presidente Rodrigo Duterte kagabi, ginhangkat niya sa isa ka debate diri si former or retired Supreme Court Senior Associate Justice nga mo si Antonio Carpio.
Ini may koneksyon mga kaksyon sa ginpalayag ni Carpio angot sa isyo sang West Philippine Sea. No? Sa nagligad si Carpio, man nagmuno nga si Presidente Rodrigo Duterte wala gidyasang may mahambal sa mga ginahimo karon sa mga Chinese vessels karon dira bangod may ara na sang ginatawag nga fishing agreement suno pa kay Carpio mga kaksyon sa tunga sang presidente sang China kag pungsod Pilipinas. Action firing line. But lately lang ginsagang man sang Malacanang jawaya. Why na sang amo sina pato-pato ina. Now, tungod sini ginhangkat ni Presidente Rodrigo Duterte si Carpio nga debate tabla, no? Kay nagapati si Duterte yang may lain man nga mga ginawakal si Carpio. Kaangay sining pagdaog sang pungsod Pilipinas sa Permanent Court sang arbitrations sadtong 2016. Mga kaksyon, Action firing line. ginhambalan ni Presidente Rodrigo Duterte si Carpio nga ugok. Siya ugok. Ang bali Hari Roque dire, ginabaton, o di ginhangkat ni Duterte, ginbaton man ni Carpio ang ining panghangkat biabi, no? Subong, sunok ni Roque makaksyon, nagapadayon na ang debate ni Carpio kag ni Duterte. Siya nagakatabo, subong, amo na ning debate, kay nagabalos-balos na sila. Kag hambal ni Roque, handang-handa si Duterte, no? Kung ano man nga debate, mga kaksyon, no? Panagang diri sa Malacanang, wala man sang isla nga ginhatag si Duterte sa iyang administration dito sa China. Siyang ginamuno ng mga Scarborough Shoal nga ina, ang Mischief Reef nga ina, tiara man na sa status quo, dira sa West Philippine Sea, way man na matabok, way man na matandog, da ka okay man lang da, suno iya sa kay Roque mga kaksyon. Ahay, amo na nagkakatabo sa aton sa pandemya, ang mga tao, di nga mga dlagkuan sa Pilipinas, sa pa yung una-una nga sagi ka ulo inaway kag palabtikanay sa ila sila nga mga tinaga, mga kaksyon, ano? Action firing line. Dapat ginuna nilang nila anay guro ang kwan kung paano tani mapuna madula si COVID-19, no? Kaya si Duterte matudway pagitakbati mo, no? Nga nakahambal siya nga China ginaayo kamo namon. Kung pwede, pahalinan nyo ng inyo sa mga vessels dira. No? Kaya jurisdiction ina sang territorial water ina sang pungsod Pilipinas sang inyo ginabutangan dira. Action firing line. Doay pagita kabati, may pagani si Department of Foreign Affairs mo, Tiniboy Locsin, kay may mga diplomatic protest pa. Oo, may mga masakit galing nga mga tinaga to siyang inbutang sa Twitter account niya nga nagabalbal to sa pungsod China, galing kita hibubunot niya isang tao bangod sa sitwasyon ta subong. Action firing line. Hambal to ni Duterte, masakay sa kuno jet ski, mabot ko madumduman nyo na. Sakay ko jet ski, kay makadto ko da sa West Philippine Sea, ko mismo da makuan sila da. Tinuway gid. Mayo patuya ang babae nga Philippine Coast Guard, so nagligad tong adlaw. Pahalin niya ang mga barko sang China, mga kaksyon, paagi iya sa panawagan. Abugada gali ato. Action firing line. Feature sa kina sa isa ka television. Siya panawagan ko man lang to. Nga kung pwede, di ka mo magtinerda kay iya na iya ka Pilipinas nga teritoryo. Ahay. Ang mga barko, do pilak bilog to, nag-andar man, kag naglakat palayo mga kaksyon. Tiara man lang nagali. May pagalig gro babae naman naton gro presidente kay madala sa manami nga tingog, no? Action firing line. Or base na batyagan man sampung sod China nga tidon di naging bantod matarong ginahimot nila. So nagapatrol atong babae nga Philippine Coast Guard mga kaksyon. Pang tawgan niya. Siya pwede lang basi makaidog-idog kamuto kay mga Pinoy namon din nga mga nagapangisda ho. Hindi na sila makapangisda kaya ra kamo da iya. Oh. Una-una duway pag nagpati. Panaugan to nila sang gagmay nga mga sakayan pandagat kagin palapitan kagin ayo ang ini nga mga vessels kundi naglalakat, nagpalayo, tido ka maayo man no. Amo na iya, diplomasiya nga pag-istorya di kay habuyanay sa mga istorya nga mga masakit nga wala man sang
actions. Action firing line. Ang iban nga balita sa Manila, sa nasyonal, Presidente Rodrigo Duterte ginamanduan ang kapulisan nga pang-aristohon gilayon ang mga tawo nga wala nagasuksok sa matarong sa ila sini nga face mask. Action firing line. Hambal niya kamo mga pulis, liyog nyo ko dakop dayon ka griktagin sa prisuhan. Tinong kaso nila sini, no? Tiyan mo na kiwi nga paggamit sa face mask. Di nyo gibutang face mask da sa sungad nyo, ha? O hindi gani nagakililiwid as nawong nyo. Kaya kung makitaan ka mo ka pulis, mahimo ka mo dakpon kag irikta sa prisuhan, ina ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Why na sa mga ayo-ayo pa first offense, so kung ano, irikta sa prisuhan. Di karon, ara, mahadlok na kamo dapat na kay ang tuyo man lang ni Duterte agud ma-address ining padayon nga pagsaka sining numero ni COVID-19. Action firing line. Check taning kapulisan dia kung paano nila ni i-address mga kaksyon ang palayag sang presidente angot sini. Da? Ang presidente sa gihapon, ginasugo niya nga ibalik ang 1,000 ka doses mga kaksyon nga Sinopharm nga vaccine nga ginhatag sang China diri sa pungsod Pilipinas. Amo nang gamit niya sa first dose niya ang Sinopharm nga ini, no? Hambal niya ibalik nyo na ito sa pungsod China ang 1,000 pagid ka doses. So, matapos mga kaaksyon nga ginpakamalaot sa mga medical expert si Duterte nga nagpabakuna sa iya nga ang Sinopharm wala pa sang emergency use authorization nga ginhatag si Food and Drug Administration. Action firing line. Awan ang ginambal ko ng legal gabis, lingko anay, hindi ta mag-usar sang way sa mga pahanugot nga nag-una-una ni sa pabakuna nga tiway man ayhan. And ang ara nga poder sining Sinopharm, amo ang ginatawagin lamang nga compassionate permit, special permit, mga kaksyon ginhatag sa FDA. Tapos ila dayon sakyan ang istorya, palayag to gilayon sang FDA ni Director General Eric Domingo, nga bisan nakapabakuna si Duterte iya sining Sinopharm nga wala pa sang emergency use authorization, na-cover sa galing niya sang compassionate special permit mga kaksyon. Action firing line. Depensa sa dayon kiti violation gid mo, di ba? Ginabawalan gani ang mga pribado nga mga sektor or mga businesses diri sa aton nga gusto magbakal sining nasambit nga mga bakuna sang ilang nga consumption abi. Hindi gani pwede action hands makabakal ang isa ka probinsya, lokalidad, nga may direct contract o contact ato sa mga producers kaya dapat iagi pagid sa national. Ti okay man na para ma-secure gid. Amo nang ginhimo sa nagligad pero ti amo ni Blo. Ang ginatawag naton nga paglapas nauna pa si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Hindi gani pwede ipagamit si ivermectin nga iniho. Kay suno sa ila, why kaagi sa FDA pa gina-clinical trial pa, but kadamo sa mga doktor, ang nagahambal, gid ka nagpabulig, mga ni panagtag, nga pwede ini makabulig, agod makabulong sa kay COVID-19. Action firing line. FDA, manayapon sa tiway pa ni isang pahanugot sa FDA, ti nga ginpasugtan to nga maturukan si Duterte sang Sinopharm nga ato, ti pabalik yung ganiyo. Siguro ti ang kay Duterte delikadesa, nga ti medyo hindi man amo sa ato niya pananawan, tiyan mo na ambal niya balik nyo na to kay ginabira ko din sa mga medical experts kang publiko mismo. Action firing line. Ti kanugon sige na lang FDA gain nyo na lang nadasang EUA na para mausar ta na kanugon para sang 1,000 doses ngina. Action firing line. Kasadya sa Pilipinas subong agod sa bisan pagbakuna na lang paghatag sang bulong ginakamugan pa mo, no? Ginakamugan pa. Ano ginayhan abig sa likod sinitanan man? Action firing line. Ay, sus ko. Anyways, ang COVID-19 subong nga adlaw mga kaksyon nagdugang sang 6,091 nga nagdulot o naglabot naman sa 1,080,172 ang kabilugan. Ang aktibo nagapabilin sa 63,170, ang naka-recover naman 999,111,
Patay subong makaaksyon 191 nga sa diin nagdangat naman sa 17,971 ang kabilugan nga nagkamalamatay sining COVID-19 sa Pilipinas. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Di kita maghalalong lang gid isa kag isa para mas masiguro ang aton sini kabuhi makaaksyon. Hindi magid mabudlay nga sagita kagamit sa aton sini nga face mask no? Face shield, alcohol, social distancing dira agod proteksyonan ang aton sini kaugalingon kiti. Over 1 year naman kita gani nga mo mala ng aton nga protection action hands. Pasalamat sa mga Ginoo bisan way ta bakuna. We are still alive. Bangod sa aton siring nga pagka-responsable sa paggamit sa mga proteksyon sa kaugalingon ta nga mo ni mga face mask nga ini. Aksyon Firing Line. Dire sa Negros Occidental, subong adlaw ang data nagwa. 40 kadako sang Negros Occidental, no? May ara sang 193 ka LSI o kon local case mga kaaksyon. Pagkatapos may ara sang 14 iya ka LSI kag duha ka RUF subong nga adlaw. Ti konsumahon naton mga kaaksyon 209 subong nga adlaw lang sa Negros Occidental. Ang bakulod iya 44. Aksyon Firing Line. Wala ganubo sa 200 or masubra isa kagatos ang numero sa mga bago nga kaso ni COVID-19 sa Negros Occidental. Kaina sang aga sa interview ng Action Artay Hupon sa Action Hotline, si Dr. Zipard Gerhardt Kailian mga kaksyon, ang incident commander diri sa Negros Occidental nagpalayag nga magaistorya siya sa kay Governor Eugenio Silacson agod sa paghingyo nga mag-ayo manliwat sang travel moratorium for Negros Occidental bangod sa pagdugang sining nasambit nga numero ni COVID-19. Action Firing Line. Di maayo man na, o galing kung mag-stop kita for duha ka semana bing pinakalawig or 15 dias abi. Di pagbalik sa ng influx na naman sang travelers naton inbound. Grabe man gyapon mga kaksyon, no? Ang mga lugar subong nga inang may pinakadamo mga kaksyon nagapanguna sa gihapon ang syudad sang San Carlos. Pamati kamuda taga San Carlos diya may gabi inyong hurot. Ang iban diri nga dagko la Carlota may pinakadamo. Victorias, Silay rather, Talisay, Himamaylan, amuning mga syudad subong nga masubra tag isa ka gatos man ang kadamuon sang ila sining COVID-19 mga kaksyon. Action Firing Line. Sa pagintindi naton, plano gid man sang gobernador nga magpatigayon sang ayo sining travel moratorium, but hindi ang bugos nga Negros Occidental kundi ang mga lugar gid lamang nga may ara sang madamo nga numero nga aktibo sining COVID-19. Action Firing Line. Okay, para hindi man mapiktuhan ang big bugos nga Negros Occidental, maayo gid nga tikang kagang iban pagid no nga mahimo matabo karon ni Governor Eugenio Silacson mga kaksyon sa aton sining nga pagpangalagad subong nga gabi. Online sa Firing Line. Sa aton sining nga linya ang gobernador sang Negros, Governor Eugenio Silacson. Sir, good evening sa imo, sir. Good evening, Action Brian, kag sa mga nagapamati. Mayang gabi sa inyo tanas. Aha, subong nga gabi, Gov, nakabaton kami sa pinaka-latest nga data from DOH Region 6. Ang Negros Occidental mayara sang 209 nga cases, new cases ini, 193 nga local case, 14 ka LSI kag duha ka ROF. So medyo nagsaka pagid ang aktibo ni COVID-19 diri sa Negros Occidental. Gov, may mga plans nga kung pwede maayo ang moratorium travel, but I understand nag iba mga plans diri in advance sa pag-ideya ko pwede nga mahimo ina those mga cities kag municipalities nga may dagko lang nga aktibo ni COVID-19 na Gov. Actually, subol, if you travel, maagi ka gid sa, you have to register through SPAS. Aha. And it's really up to the LGU to accept or not. So
what we're doing now, what we're gonna do now, instead of asking isang moratorium, kaya when you say moratorium, ano na siya, total ginaya, no? The whole province ginaya, sirado. Okay. But what we're gonna do now is, for those LGUs that do not have enough quarantine facility because puno na sila, we will not accept their travelers. Ay, okay. So, ato yan na open, na may ara pa sila lugar for quarantine facility, we will accept that. No? Because, you know, parang we realize na it's not fair naman na while some LGUs 3 digits ng ila active cases, madamo man na why kaabot sa amuna ng numero, no? Yes. And they still have room for their travelers. So amuna na lang ang himuon namon for the next 2 weeks because I don't think na you know, we were just given a moratorium I think 2 weeks ago. Mabudlay mga ayos ang moratorium again. So this is another way of controlling the number of people coming in. So do we need to ask favor again dira sa National IATF Gov or automatic na lang akon taga San Carlos siya, manawag to San Carlos and then maayo abing makapuli and then buta ng facility nila, i-inform na lang sila nga hindi kami anay magbaton. Seem like that. It will be the province who will have the last say now. When I say province, provincial government will have the last say now. Okay. The LGUs will identify and confirm, yes, he is our resident. No? Yes. But now it's the provincial government that will decide whether to accept him or not. I see. Okay. Gov, may ara na kita, may mga names na kita abi officially sa mga syudad or banwa nga mangin na subject sa sining plano nga stop anay ang mga inbound travelers amo nga mga lugar for a while? I don't right now I don't have the list, no, but that can be provided. Okay, sige, waiting kita dira, Gov, no? Maybe siguro amo na magining dako nga bulig, Gov, no, para ma-address naton ini duay nagin may iban pa ta nga mga dapat nga himuon naton aside sinido. Gov. Well, the only reason also we're doing this is because the LGUs are sending them all now to the province. And gapuno man ta, no? Yes. So it tells us na why naging kapasidad na mag quarantine pa, no? Aside from the fact na may local pa ta, no? May mga local transmission ta. So if ever i-decide na lang na para sa mga local transmission ka, okay? Instead of travelers coming in. Otherwise, you know, like a broken record, minimum health standard, yapon. Yes. And maybe, again, I'm pushing for double mask. And also distancing. Let's really try to be conscious of distance. Even if you think na wala siya or if you think that the person with you're talking with is safe, taga ng distansya, no? And try to avoid crowded places. And if you have to be in one place, hindi ka lang magdugay dira, finish your business right away. So, you know, these are still all the basic precautionary measures that is still being told us. Gov, aside from a stop for a while sining mga inbound travelers sa mga lugar nga damo sang COVID cases, may possible, Gov, nga i-lockdown ang iniman nga mga banwa o konsyudad nga daw worse ng situation nila subong? Well, that's something that we have to discuss with the LGUs. Ang problema sila is economics. Yes. First of all, unlike last year, we were a recipient of Bayanihan 1. Wala na mo na eh. No? There's no plan of the national government to give us the same subsidy as they did last year. In some cases, I feel we have to lock down already. No. But then again, can we afford it? So that's something that has to be discussed with the LGUs. Sige, hulat-hulato na mo na, Gov. Anyways, last week, if
my mind correct ini Gov, ano naka-mention ang DOH kaning bisan na mo nakadamong ang positive sa Negros, pero hindi man sila high risk, pero subong ba sila ay naman status siguro Gov, no? Kaya daw nag 2,500 sobra na kita more or less. Yes, so as of last week, we were still low risk. But tomorrow, nagpatawag ang region and they're now asking nagasaka ang atong cases, no? But in fairness to the region, they supported us when we asked for a GCQ. They supported us. It was the national office that did not support us. Okay, Gov, lastly, ano yan ang pananawan mo sini Gov kay ti amo na ang travelers naton medyo nag-stop man ta nagligar nga semana, but the local case still naga-increase ini siya, no? Basi may mga behind sini Gov nga way gitak balo padayon ang mga mass gathering gida balangad lagko balagobaw. Ano nga sitwasyon man? Yes, no. That's something that really has to be looked into. Ang mga mass gathering, although I already know that there are many resorts that have been closed, but in spite of that, ang isa pa ni, no, we're still looking at the reports na nagkasigi kagapon ang bulang face-to-face. Hindi na pwede. I mean, under an NGCQ, pwedeng what they call e-sabong, kay very, very limited people lang na. Pero I understand, and you know, this is also one of the reasons na nag-spike liwat, no? Because it was, ang bulang was one of the reasons cited, no? So, people are just thinking na it's okay, but every day we are creating a new record, no? As far as active case is concerned. I understand as of today, so mga ara na sa 2,600 plus, no? So again, everybody has to cooperate. Mas dasig ang paglaton supon, no? So we have to be more careful. Sige. Maybe ang Gov, ang mga resorts siguro kay do padayon na subong liguan na gid sa mga utod naton. Kung kisa kita ta social media no kasadya gid sa swimming pool nagalangoy-langoy Gov mo. That is one also, especially sa swimming pool. So well, depende kung di na ang lugar, no? But the LGUs I think should think twice already. Maybe even ask the owners of these pools na, you know, not to operate it for a while, no? Because mismo mga tag-iyasin na pwede malaton, no? Yes, so correct. So you know, they should think twice, no? Business muna before health, or health muna before business. Yes, correct. Sige, Gov, salamat sa time ng imong nga panugyan liwat sa Negros Occidental tonight, taga-monitor gid sila sa aton sing interview, Gov. Palihog lang, continue to do your part. Layo pagid ka, no? Layo pagid ka sa healing period. And also sa to mga gintawagan na para magpabakuna, I hope hindi na kamo magbalibad. Take that opportunity. Whatever available na vaccine is the best vaccine, no? So hindi na lang magpili kung ano pang bakuna gusto niyo, no? So kung tawagon ka mo, take the opportunity and take your first dose. Thank you, Gid. Salamat, Gov. Good evening. Mabuhay ka, Gov. Halong. Thank you, Gov. Action Firing Line. Governor Eugenio Silacson, mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad subong gabi. Tiya ba na mga plans, action hands? Inayahalin na gid mismo sa sang gobernador nga to mga lugar nga may ara sang dalagko nga numero sining COVID-19 active subong. Ipaidalom sila anay sa pagban sa ilang sining nga mga inbound nga mga travelers. In short, kung ikaw ang taga-syudad sang Himamaylan, La Carlota, San Carlos, sa muning mga lugar abing may damo subong nga numero sining COVID-19, pagpanawag mo didto, hambalon ka nga ginabawal anay pagpauli diri sa aton nga lugar, no? Damo sina abi for 2 weeks maybe siguro mga plans sini, no? Pero sa mga lugar nga ang numero tag 20 kabilog or tag 50, madumo-unubo ina padayon iya ang pagpauli sa mga utod naton. Ini mga plano tanan-tanan nga ginahikotar karon sang provincial government to the LGUs para ma-address nato ang ining pagsaka ni COVID-19. Action Firing Line.
Isa man sa gini-lockdown, may lantaw ti lockdown sa isa ka lugar. Pero grabe ang dulot ni COVID-19, no? So, ang nakitaan isang gobernador diri bulang social gathering dira, ang pagdala na dati amunay, lagaw-lagaw sa mga resorts, sa mga lugar abing pwede ka standby, mga picnic dira, mga kaksyon, amunay mga posible, or sa mga merkado no? Sa mga damo sang tawo that sometimes gakalipat ang mga tawo nga magpatigayon sang physical distancing, mga kaksyon. Action firing line. Hindi man na matago sa aton, no? Hindi man na matago sa aton kay damo man ta may makit-an tod nga hala. Kung ibanda magistoryahanay do why nagni mga face mask mo. Oh. Bisan kilalanay pa sila, dapat protocol is protocol. Amo nang dapat, amo ni guro nga si Presidente Rodrigo Duterte nagmando, no? Nagmando nga kon kiwi ang pagtakod mo sang face mask mo, way labot nga no di sa lalanto da si tsura mong face mask mo, makatuga ka pa sa problema ni COVID-19, tidakpon ka rikta kag isulod sa presuhan. Action firing line. Do ka budlay man, no? Dito ya sa Japan, kung wala kaya face mask, action hands, parahan ka or palapitan ka, pero hindi kaya dakpon, hatagan ka face mask. Tidak lang mag-amo sa action hands, no? Tamaan naman ang pagpalangga mo sa tao, iban nga busar man. Action firing line. O kung di mo pagdakpon, kaya hindi pagatagan sa mga community service, abe, o overnight mo sila sa mga police stations, ang ibang gabusar man, lakat na sila, wise la face mask, sige lang total may police to kurong gaan ko na face mask. Action firing line. Dibla? Ti na sobra-sobra may ng Japan, kidamo man tusle kwarta, ti kita dire. Hindi gid man budlay magsagi ka suksok ng face mask mo Kung kisa gani makabulig pa na sa imo sa pagtago-tago ba na sa itsura mo, labi na gid kon daw damo ka utang abe. Action Brian Borden. Action firing line. Las 7:34 ang aton sa nga pagpangalagad sa mga gabi. Una nga bulyada dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap, mga kaksyon. Ano? Ang Zanton ang kuyamad kagang kuto pati ang Brian Borden. Action firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay mga aksyon, i-check naton ang kapulisan kon ano na bala ang mando nga naglabot sa ila gilayon sining pagpangnakop nila sa kiwi ang face mask or hindi husto nga pagpanakod sa ila sining mga nawong. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Salamat gid sa pag-monitor kay Noe Erwin Gonzalez, thank you gid. Alma Agravante Sabater, Rafael Diaz II, the second, Junior, listening here in Talisay, Bubog, great ko lang MK Diaz from Pulupandan. Leonard Peacock Barcuma sa Villamonte, naga-monitor gapanyapon, kuno ba, umayo ba? Bia Jonathan, kanami isang prayer Sir Brian, gani man, tagos sa dughan. Totong Bosico, what is your frequency in your AM radio station? Best regards, Action Bry. Listening here in Gloryville, Victorias. 684, sir. 684. Sir Totong Bosico, 684 sa radyo. AM band kita, sir, ha? Jocelyn Libon Dispoho, Araman. Si Romvel Sinarosa Hinko. Good evening, Sumbray. Always nga nagamonitor diri sa Morsha, palihog lang ko tamyaw kay Rabbi Isaiah Jude kag Nathaniel. Medchorita Ferrer, good evening Sumbrayan, watching here, Barangay Bata, please greet lang akon hinablos DSB, Mrs. Amelia Morden. Oy, bayaw ko ini. Asawa sang magulang ko si nang ami. Thank you gid ma'am. Imo naghinablos ma'am, sige. Aileen Gabasan, good evening Sumbrayan, good evening, monitor lang da sa Barangay Sumag kag Barangay Bunga. Don or Bon Ignacio, naga-monitor man si Bon Ignacio sa La Carlota.
Imbong Jocampo Araman, Marimar Edilaus, Dennis Richard Tiboruma, ba condolence mo danoy. Lilia Taton, good evening Sumbray, monitor lang kami prime lang, ang prime motor gapabungo lang, wala nagid tubig kami di sa Gardenville. Grabe na tong tinawagan na ito sa ilagi na nabaknutan naman sila sang udto. Chris Vilma Reyes, good evening Sumbray, watching live East Homes 3, Barangay Estefania, God bless. Ray Jantan Villalon, naga-monitor man sa Barangay Purisima. Condolence lang daw sa Roma family. Melvin Solidarios Abdo, watching live from Barangay Malingin, Bago City. Avid listener, may gabi. Thank you. Si Martin Aliling Araman. Okay, sige. Si Barrioga Ray, thank you, Ged. Francisca Puso Madiraso. Regent Pearl Home Subdivision, Alihis, God bless and keep safe. Elmer Boyet Villamor, may gabi Action Brian, gamonitor kami diri sa imo live stream program. Kaupod mga friends ko na si Insik kag Ami Halandoni, Eco Center sa La Carlota. Salamat. Michelle Sayo Gemeroy, NJ Zay Gumban, mas mayo patuon LP na lang magdaog sa nagligad, nag-uswag paguro ang Pilipinas, di ba Action Brian? Wala lang ta ideya. Arman Regalado, Great Lola Morit Sarimong, Sang Monrata Isabela, monitor siya via on air. Salamat. Dejen Juna, late ang notifications ng FB, yawan ko hulat pagili mag-start ang balita. Next time kadto ka na lang sa akon nga account ma'am sa may Maldito bla. Holy diktadoryal nga say sang mando, imbis lay gayan prisuhan ang tupa. Jubal Trinidad, Slasher Sumugat, Alex Fuentes, Ispadoni Cruz, good evening and happy listening to Prince J.M. Rivera and Randy Arciaga Santisas. Junior Pilagio, nagamonitor man sa Singkong Airport. Jocelyn Juan Gabales Guliman, nagamonitor man, God bless. Janet Flores, good evening Sir Bry, watching lang kami sa programo from Las Piñas, stay safe and God bless everyone. Michael John Season, nagamonitor man sa Paranaque, great lang dira Bernie Ubas kag Happy Daddy Pok Hison, may lang da nga okay. Thank you. Hison Sarona, good evening Sir Brian, listening here Barangay Granada, Bacolod, more power and God bless. Alex Montesa, nakatutok man na late sa kunuho, di ni siya halin man ng suroy-suroy paguruay. Paul Spat III, Grace Smithon Cousins, good evening Idol Aksumbray sa Manville Royal Subdivision, nagamonitor sila. God bless. Tamyaw lang Sir Montesa si Madam Vanessa Mayo, Kelly Jilly, Lida Zamora Yamagishi, Lily King, kag tanan tropa EFC, no? Tribo 684, kudos padayon madamo gid nga salamat. Okay, Suset Alunan Araman, Rosalina Arellano Espadero, thank you gid. Dapat Flores, dapat yan may mga checkpoint para mawasan ang pagpunta ng mga tao sa mga resorts. Minda Lialto, good evening Sumbrayan, monitor, always stay safe Idol, have a nice day and God bless. JM Navarra Ledesma, Aksumbray, San Ogani Community Pantry sa Dumanan, may registration pa. Miss Bugas lang ako na thank you gid. Wala pagid ko kabalo kundi ng community pantry liwat na. Leah Younger Esquivel, naga-monitor man, keep safe man dira sa Talisay. Alex Montesa, Sir Bright, thank you sa ibong pick. Natigayo naman gid. Palihog lang ko, Tamyaw, Pamilya Ramirez, ang Granada daw ginahilanat ko, Sir Bright. Pag hindi ko kaupod sa program mo, ay disgrasya. Kwan ka na, mag-inom ka na da sang bio firing line nga capsule. No? May ara na mo. Bio firing line capsule. Albanese Miles Araman, Dads Aberia, good evening, Brian Monitor, gyapon kami daramang sumag. Let's always be part of our solution, not part of the problem. Correct, gina. Wow, 100%. Arnold Bidayo Araman, Teresita Labadia Araman, Pilton Lipura, monitor lang dia, Pasay City. God bless Action Brian. Sige.
paki-share lang sa aton nga program ha kay pagbalik ta dugay-dugay kumplituhon ta pagidamo patasang dapat istoryahan. La 7:42. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kahintangan, responsable at ang balita, pagdahil na ipang.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuura. Firing line. Halin sa kay Sir 576, good evening Sumbray, lihog tamyaw sa akon Mama Milita kag Papa Danilo dira sa Barangay Codcod, San Carlos City. Ang nagapanamyaw iya anak nga si Ninette Palabrica sang Handumanan. Sige, salamat gid. Thank you gid. Good evening Sumbray, monitor lang kami di sa Cambaros Jutay si Zairin Nigalia. Salamat gid. Sige. Good evening man, naga-monitor palihog lay Mayor Rex Pasigahan. Mayor Rex Pasigahan man puste ang ginpatukod sa La Carlota, gabayad kami tax kada tuig. Ano dulom La Carlota da? Basi naga-monitor si Mayor da, no? Good evening, tamyaw lang sa Barangay Cudcod, Albert Morden. Parente ko niyo. Sinisa kag ang duha ko ka apo nga si RR kag Lyra. Halin kay Narcisa de Los Santos sa Handumanan. Okay, sige. Ari pa ring iba, no? Ray John Tan
naga-monitor man sa Purisima, Manapla. Jin Oy si Sir, salamat gid. Hisusa Honota Araman sa Naik, Cavite. Tsakto ko. Naik ni or ano ni man? Nasi, basi sala. From Naik, Cavite gid ano? Oh, sige. Pamela Pama Araman, Silidonia Santillan. Evening, still watching from Nagasila, Carlota City. Stay safe and God bless. Salamat. Si Madam Evelyn Fasinal Alcansare Araman. God bless man dira sa imo, ma'am. Okay, sige. Novi Valencia Subaldo, good evening, Subray. Always kami naga-monitor sa iba program sa YouTube. Kag mas nami ilang taon sa widescreen. Pag-greet Mama Rose Valencia, ang kids nila na si Lance, si Zayan, Keisha Subaldo. Salamat gid ra sa pag-monitor. Pilton Lipura Araman, salamat gid sa Pasay City. And ang iban pakaronan ko no, para mabinlan. Action firing line. Sa nambal ko na kay na, dapat mangin aware kita kay nga hindi ilalim. Kung sa Bisaya pa hindi ilalim kung mapriso ikaw sa tuman ka simple nga pagsulundan nga hindi mo masunod. Action firing line. Ang bot sulingan ko diri amo ni ang face mask nga ini. In fact, mga kaksyon, since nga nag-start ining si COVID-19, ang pagdakop or di pagsaway sa aton PNP nga wala naga-face mask, mga kaksyon, daw sige-sige na malang na mo. Action firing line. Ang ibang nga kapulisan, dira may ara sang ginatawag nga consideration. Tido ka nami, gini pamati, ano? Kaya na balang ayoon ka lang nga kung pwede mag-face mask ikaw or hindi gani, kung pwede, ibutang mo na tadlong tabo ng face mask, sumaba mo na or ilong. Amo lang ang pulis naton kay hindi sa sitwasyon. Action firing line. Pero tido kadamo sa nagapadungol gid kag wala gid nagasunod sa gihapon. Isa ini sa ginalantaw sang aton nga ehekutibo, mga kaksyon, nga nagadamo ang COVID-19 kag hindi na mapapas-papas bangod sa mga kabudlay sundon sa nga mga pagsulundan. Action firing line. Tinamention ko sa inyo nga si Presidente Rodrigo Duterte, siguro sa kainit niya na, isa sa rason kung nga nahambal niya to nga pangprisuhon ang wala sang face mask. Bangod nga nagakaubos na ang pundo sang gobyerno nga nakatutok lang sa COVID-19, nga damo pa dapat sa mga proyekto nga dapat tukuron. Action firing line. Ti pawangkot to diri hasta san kita nga mag-amot ani kay COVID-19. Ti kun padayon nga nagadinungol kita kagway naton ginasunod ang pinakasimple nga protocol sining face mask nga ini. Di ba si bilog nga kabuhi ta sining kalibutan nga inamo na gid lamang kita tini. Action firing line. Pero check naton abing kapulisan diri sa aton sa rehiyon 6. Pagkatapos ang statement ni Presidente Rodrigo Duterte ti ano ang direktiba nga ginpalabot dayon sa ila abi. Amo nang gusto ta hibaloon kon striktoho na ba turutudo ini dapat gid lang nga magpangganoy gilayon padulong sa mga police stations kag isulod sa prisuhan. Why tadi may malapas diri nga layi diri basi ang human rights ini amo naman patunga sina diri. Action firing line. Bangod sa face mask gid lamang. Sa nambal ko na, since before pa lang ang pulis naton way na nagkulang sang halay ka pangsaway, halay ka pangmuno sa mga tao kung ano na lang may ginapang dakop gid sila gani. Guro, gin-remind lang ta sa presidente. Online sa firing line. Sa aton nga linya, mga kaksyon, Lieutenant Colonel Ju M. Malong, ang spokesperson sang Region 6 PNP. Ma'am, good evening dira sa imo. Sir Brian, kag sa imong tagpalamati sa imong programa sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, sir. Nagpasalamat gid ako mismo, nagpasalamat kay Presidente Rodrigo Duterte nga liwat gin pa remind or gin remind sining pumuloyo ang pagtakod tarong sining face mask kay ibanton matalupang dan taman, ma'am. Di lang mga akig mga listeners dram yara gid ton nga manaka face mask lang pero duwala lang yalabot, iba nara sa sagang, ang iban bakba lang do mo na ablang nga sitwasyon. Pero ma'am, after last night, sanggin mention ni Duterte, although nga kabalo kami non-stop ang inyo sa mga apprehension, kagano pa dira, anong bago nga mga directive abi nga ipatuman diri sa Region 6, ma'am? Actually, sir, kagina nag-inquire na kita sa RCD kung may ara mga bago nga implementing guidelines or directives coming from the national headquarters regarding sa statement ng ating president. And according sa ating RCD, mahulat kita kung saan may mga guidelines na bago.
Pero for the meantime, we will be intensifying our operation against health protocol violations. Check po ka, sir, wala kita nag-stop, no? Kay since man nga ara kita sa pandemic, gin-implement na ni siya ang pagsaway sa mga violators sa mga health protocols. As a matter of fact, no, diri sa aton sa police regional offices, we already have a total of 164,209 na siya tanan ka violations. But it includes not only the not wearing face mask, but also not wearing face shield, no barangay quarantine pass, ang hard lockdown kita, violation of mass gatherings, violation of social or physical distancing, violations ng quarantine protocols, RA 11332, kag violation of Article 151 or disobedience in relation to the Bayanihan to Heal as One Act. So, amo ni siya, sir, ang mga dina-implement naton when it comes to minimum health protocols. So, amo na ni siya kadamo man ang na-apprehend naton. Pero kung lantawon mo, sir, no, may mga times gid nga nagasapa gid po ng cases naton. That's why we are being reminded every now and then na dapat i-sustain man namon ang pag-enforce ng mga minimum health protocols. Galing, ma'am, ang kinilain ng ma'am, no? Subong nga gina-imponer ninyo, may dakpon ka mo, i-overnight lang siya sa gym or police station nga hindi abi crowded ang area. Pero ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte, subong niya, isulod gid sa prisuhan mo. Do may lain niya, ma'am, no? Yeah, that's why we're waiting for the implementing guidelines na kay kung ang una ang gina-enforce din naton, sir, our ordinances on that not wearing face mask, not wearing face mask, we have 51 arrested, no? Kay mga pila, sir, syempre na-arresto, tagid man na siya ginalupot sa prisuhan. Some are warned, 46,071 were warned for not wearing face mask, and fined naton, sir, is 18,326. So, bigla po ng apprehensions and fines, no? Kay in other cities, no, like sa inyo dira sa Negros, yes, ma'am, may mga cities sa madira nga may mga Arab sila sa mga ordinances. So instead of prisuhon sila, they are being fined. Diri sa Iloilo City, sir, amo man not wearing a face mask is I think 500 pesos. So ginatikitan na sila and they are being fined. So amo na siyang gin-implement ato siyang una. Now with ang hambal sa aton nga presidente, which is pwede man gid man niya, no? So it would mean disobedience gani, no, in relation to Bayanihan to Heal as One Act, pag wala ka mo kasunod sa minimum health protocols or standards. So, pwede gid siya nga himuon ina sa ila nama, no? Amo man lang dapat sundo naton so far. We should not, siguro, sir, hindi na kita dapat gani maglabot sa amusina because it's been a year, more than a year na nag-aamus kita sini. Correct. Dapat ang mga tao na ito, disiplinado na yan, no? Hindi na kita dapat maglabot sa maglupot tayo, pagkatas susunod sa prisuhan, kaya magkalagutok man lang ng hatong prisuhan, kasi mo pa nangalinan sang pag-spread pag isang COVID, no? Nga nagagululutok ka mo sa prisuhan. Pero, why not impose self-discipline na lang, no? Amo lang, sir, because sir, gina-remind every time na gina-interview ko sa mga radio stations na ton and sa ibang mga media, na self-discipline na lang. Ina ba lang, every time you go out of your house, pag wala ka sang mask, it seems like hindi kompleto ang imong panapton, no? Or imong kayo. No? So, dapat amo na siya ang feeling na itong subong, especially now that we have new variants. I know or we understand the sentiment of the president because may mga bago sa mga variant in which amo man ang gin-explain sa amon sir sa PNP. I see. Na mas deadly siya, mas dasig siya makalason. That is why we need this protection, kumbaga, yung face mask or face shield nato. Okay. Ma'am, ining nagkaladakpan, ining mga nagkaladakpan, ma'am, so far, ano nisla inang mga laban-laban abi inang abi nila daw sila na lang ang tao abi sige na lang hindi kita mag face mask daw mo sila. Actually, sir, kung itanawon naton ang atong mga police and even ang barangay officials have been very lenient. The moment kung ginasaway na sila pag pati sila, no, wala naman na dayon, no, okay na ginapabayaan na lang, no, kay nasaway na gani and nagpati man.
Pero ang notice din natin, sir, every not okay, paghalin sa pulis or paghalin sa mga barangay officials na to, balik na naman. So, may problema, hindi sa disiplina kung kada isa mag-amuso na, no? Kaya balaan man natin nga it's mas makabulig sa aton kung nagupati na tani kita subong sa mga health protocols natin. Aha, sige, lauma na mo na mama, no? Nga mga directive abi from the national office ang PNP para at least makorek ta pagid ang iban nga ini kundi sila madala sa pinakasimple nga saway kag ayo abi sa sinika simple nga pagsulundan direto sila dalon sa mabulubog at abi para at least maamat-amatan ta ini. Ma'am, sa Region 6, ma'am, labi diri sa Bacolod subong kag Negros binyo nagdamo aktibo sang PNP nga nagka-COVID abi. May ara kita ma'am figures dira, depende lang sa mo kung may ara ka nga daw pila na subong ma'am sa Region 6 tanan ma'am. Pagina sir sa aton nga data sa I think we have more than 130, no? Kag ang pinakadamo gid nga cases naton is iyasang Bacolod. I think maka-access man ko sir sa data naton ari. As of now we have a total of 100, may 5 na siya, 142 na. So, ang may pinakataas na cases natin is Bacolod City with 84, followed by Negros Occidental with 32. Ang sunod na dira sa regional headquarters, kaya kung maging-duman mo last week niya, ang halos isa sa division diri, in fact, sila na halos 2/3, no? That's 17. Isa lang na sa office. Then, followed by Antique with 3, Kapitan Laclan with 2, and RMSB isa, kag Iloilo Province isa. So, that's 142 active cases. So, in total, sir, diri sa aton sa police regional offices, we have 475 cases sa aton nga personnel. 142 ang active na, 332 ang naka-recover na, kag may isa kita ka case of death. I see. Ma'am, sa 84 nga aktibo ni COVID-19 diri sa Bacolod, concern lang kami. Kay balo kami nga kulang gid PNP naton most likely sa Bacolod. May mga reinforce kita ma'am ginapadala diri sa Bacolod mag-amo sini nga sitwasyon. Actually, sir, sa Subong may ara kita nga mga FCPs nga ara sa field naton Subong. So, the priority is the city police officers man. So, they could augment, no? And the moment na ma-deplete with ang personnel natin, so automatic man may ara kita nga RSSF, no? Ang Regional Standby Support Force na siya in which kung magkulang with ang aton ng mga personnel, automatic na nga gina-deploy sa regional headquarters para mag-augment sa kung diin man nga units naton. May ara kita, sir, nga mga police station kung kaisa, no, like mag-temporary lockdown ng police station, automatic na siya sa may naka-assume kita nga forces na ton parang hindi ma-hamper ang ilang day-to-day operation. Pangamuyo na lang kita ngayon 84, 32, and 142 sa Region 6 dason simana. Back to normal nang ila sinikaw galingan para back to work naman sila. Ma'am, lastly, ma'am, on Saturday, may bago na nga PNP chief ang Pilipinas in the person of Police General na ni siya, no? Eleazar, no? Guillermo Eleazar na. Ano gina-expectar naton sa ma'am? Ulay hunon ko na lang yung opportunity, ma'am. Well, we have seen General Eleazar as a very hardworking officer, no? Kung nakita niyo man, he has been very visible and very hands-on siya sa NCRPO. And nakita man natin, no, that memorize niya ng itanan since nga Deputy Chief for Administration pag operation siya. So, he really is kumbaga well-versed, no, sa pagtaglagan sa PNP. So, we expect, sir, nga may mga bago nga programa siya yung boost, and which would also be a reflection of this kind of brand of leadership niya, no? And kami din sa Police Regional Office 6, whatever it is, no, we are in support, no, sa bago natin Chief PNP. Okay. Ma'am, ang nagtatakid kay Sir Eleazar sang nagapungko sa National Capital Region nga wise sang time wala sa sang oras gagwa saya kag nagapang tuki sa mga police stations. Anong maybe isa ina sa mga gina-expectar naton nga himuon sa mga police commanders naton sa mga BCPOB, Negros or dira sa Panay area. Sir, we expect, sir, nga basi amo man na ang implement sa bilog nga not only here in Region 6 but the whole PNP
siguro, no? Aha. Kay, amo nang na-notice yan inaton, very hands-on siya. Siya mismo ang nag-conduct ng inspection, no? And for sure, he would expect na ang kanang commanders naton would be acting, no, in a way nga magparios man sa iya or ang standard is parios sa iya. So, gina-expect na siya naton tanan, sir. Yes. And with the new chief PNP now, actually, balikan ta si Sir Mamalong abi kay na utod, ano? Action firing line. Okay, dito sa pinaka-last part na lang kita mga ka-aksyon, kabalo ka ining si Eleazar, Police General Guillermo Eleazar, bawal sa iya niya ang palatulog na pulis. Action firing line. Amaring iya, kay kabalo ka tungang gabi iya, nagalakat ni siya kag ang mga police stations, bawal sa iya ang magpanira. Kinanglan bukas ang police station. In a sense nga, ini bukas nga i-open mo lang na siya kay basi sudlon man sa mga, kung ano nga mga tao, abi nga may mga lain nga ginhawa. Namin niya dahil sa, bisa naka-close ang puwertahan, pero dapat ang tao sa sulod nakabuklat ang mga mata. Action firing line. Damaring nga style yan ni Kwan mo, ni Sir Eleazar mo, nga dapat ang pulis bawal sa tulog-tulog. Ma'am, balik na sa imo, ma'am. Lastly. sir. Na-mention mo to kay naman mga hands-on sila. Ang hambal ko naman, siling ko, si Sir Eleazar, no, bawal ni siya ang pulis nga palatulog, dapat nakamuklat pero yung mata mo. Yes, sir. Amo gina ang pina-inspect na to. Kay, if you could remember before, pag nag-inspect siya, amo gina ang mga, mostly, mga makusyon niya sa field ng mga nagatulog ng police officers na to. Wala na suksok-suksok uniform. Kag ang mga pawala-wala, no? So, expected na na. Kung tanaw natin, sir, those are basic things, no? Hindi na nakanan ginasaway dapat ang mga police natin sa mga abot na because those are basic. Gusto, ginamam no sa training plan, ara na tarantana na. Hindi man ka mo mag-amo, sinisubong kon wala ina matunaan. Ma'am, malong madamo nga salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, ma'am. God bless. Thank you, man, sir, sa liwat ng gabi. Salamat din sa time ang ginhatag mo sa Police Regional Office. Sa liwat ng gabi sa tanong mga listeners, sir. Thank you. Thank you, ma'am. Action firing line. Okay, tiyan mo na, may ginahulat nga bago nga direktiba ang Police Regional Office 6 sa pag-implementar sa gusto matabo ni Presidente Rodrigo Duterte nga dakpon kag prisuhon gid ang wala nagasuksok sang husto sang inyo nga mga face mask dira. Action firing line. May diferensya mo, subong ang pulis naton, dakpon ka. Kung mahimo lang, sawayon ka lang gid anay. Doblang tagaan ka gid tsansa, sir. Why ka face mask? Pwede ka kapuli anay, kwa to face mask. Sir, kiwi ang face mask mo tadlungon tani abi kayo daw ay gasantos na wang mo mas naglain pag itsura mo. Action firing line. Daw mo na bla. Amo nang gusto matabo sang pulis anay subong. In short, may ara sang ginatawag nga human consideration action hands. Gusto nila nga papulion ka lagi nga sulhay ginsaway ka lang. But si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag. Dakpon! Isulod gid sa prisuhan. Tiyan mo na yung hulaton tani. Action firing line. Bantayan ta naman ang human rights mga kaksyon kay ti ano kay human naman tuod mo. Face mask lang na. Prisuhon mo gid. Action firing line. Galing kay kung hindi naman niya maghimuon na sa presidente ta, ay, pagkadamo man sa lawayon, do hindi, gidya, do kabugat, gid magsuksok ka face mask. Action firing line. No, di blada mo sina. Anyways, sige, hulat-hulaton tani, ti, kung mapriso, kada bisan tagpila lang kagabi, kapoy na iya. Bulubugat, reklamo, kamo gani sa syudad sang sila ito action hands. Nga gindakop tong pila kabilog, to, tapos ginpalakat sa dalan, kagin pa hands forward. Oo, nga ginpalakat sila halin sa police station, padulong sa gymnasium sang sila dira. Nagreklamo, ganit dayon ginulan sang batikos, kaya nga ginpalakat ni sila. Nga daw mga zombies ato sila. Action firing line. Na, amo pa lang to, what if bi karon ko isulod ka pag sa prisuhan, tapos ang imo siring sala, ahaw kiwi lang yung face mask mo nawong. Action firing line. Inidako, gina nga istorya, porti ulat-ulaton tani. Ulat-ulaton tani, in fact, ako doon di man gani manami gid pamatian kag di manami nga implementar nga mo sila do kapuguso na gid. Pero kung kisa daw minsar man ta nga basya mo ning solusyon nga si COVID-19 mamat-amat ti dula is playbota. Action firing line. Ang incoming na naman nga Police General na ni siya. Kaya dapat Police Lieutenant General mo Guillermo Eleazar mga kaksyon
Ini gina-idolize ko man ni sa nagligad nga ara pa lang siya sa National Capital Region nga hepe mo. Kay nga nag-viral ini siya, nagtatak ni sa iya, nagagwa siya sa tungang kagabihon. Kag hala pang bungkalo niya to mga kapulisan, action hands nga pag-abot niya to, ang mga desk officer, tulog. Action firing line. Tapos ang chief of police, ato tiya sa kwarto, iya ka nagahuragok. Action firing line. Abi testingan, abi ni sa subong abi, kung himuon niya man nagagwa, iya mo. Ti galing kay bisan hindi mo na ni pag-imando kung ikaw si city city director, si provincial director, amo kasi na police ka na train man ni sa inyo, bisan sino pa ng hepe or PNP chief. Kung gusto mo yung disiplinahon ang mga police stations mo, dapat magwa sa bakulod din duwag ikukita, gagwa din, wala kong kita. Action firing line. Iti way magkoy gagwa kon gab-iman mo, no? Basi may mga sikreto man guro ginahimo ang aton nga city director din nga nagapukaw sa mga nagakatulog nga mga kapulisan naton kung kaysa tagaan ta man isla tsansa man nga makatulog-tulog man kiti kapoy maning obra nila sa gipulaw mo. Action firing line. Pero hindi man guro tulog yang nga daw ara kasi imo yung kwarto mo actionens nga di pa aircon kay imo yung ka magtulog tapos gahuragok ka pa nga bisan nga pulpogon ka na sang kontra mo kay gijak batsyag bla. Action Brian Borden. Action firing line. Last 8:13 na sa aton sa nga pagpangalagad maka-action ato nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Sa mga klinika, sa clinic nila, dira sa GA Esteban Building, Lacson Street, on Henry Burgos, Lacson Street, para sa ginatawag naton maka-action iya libreng consultation sa mga medical doctors. Action Brian Borden. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay. Ano gid bala ang natabo kag nga ginluthang gid ining tawo action hands nga nagalantaw lang sang hampang sang baraha sa isa ka bilasyunan ginpatay, no? Grabe ko nga pagpatay actionens kay una nga tiro igo sa tangkugo. Tapos nag-amat-amat sa tumba, gintiro pagid igo sa tiyan. Dagas lumungsyon bla ko nga amat-amat tumba gintiro pagid. Sang nagakayao na siya gahamyang na sa semento, gin-finishing pagid sa hawak kag sa paana naman ang igo sining biktima. May araya sang duwa ka bagay ang pagpatay mo. Inang ginpatay ka kay ginsugo lang nga patsyon ikaw, duwa isa katiro impas na. May araman tiro action hands nga grabe gid nga kakig meaning siya ning victim or kung ikaw ang suspect may nahimo ka nga malain. Inang pagpatay lang nga daw ginaumol gid ang suspect. Action Brian Borden. Action firing line. Karon pabalik sa aton sa nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. These portions. Julius Reynar Stares, base nagmiron sa baraha, dako gid perde sa pusta. Fortino. Nagamonitor subong sa YouTube and FB. Thank you gid. George Gargasiran, good evening, Exxon Brian. I salute Sir Elizar to be next PNP chief, hardworking and submissive police officer. Congrats. Henry Martinez, good evening, Exxon Brian. Mangkot lang ko paano ma-check sang medical staff kung ang gapabakuna asymptomatic sa COVID-19. Di ba hindi pwede mabakunahan kung positive ka kag kung nag-ayo ka may certain number of days pa na pwede ka na mabakunahan. Sige, check na sa mga eksperto. Sir, thank you again for this, At least may ideya man ako. Joby Monares Araman, Manelia Obrique Zaiko. Evening, Sumbright, miyaw ko dak akon mga pamilya Obrique sa Shinda Hamandri Banwa sang La Castillana. Manjo Arnijo Araman,
John Patrick Abapo, sa Olga Patrick kalang kadto Sumbray, kay barato na may paaman pa. Thanks, good. Okay, dira sa tangob na mo. Merly Dolido Magallanes, diri sa Hong Kong, Action Brian, hindi ka makakita nga wala face mask. Kay sakit sa bulsa ang penalty nga $5,000 US. Good evening everyone, keep safe always. Yawan sila bayan eh. Teresita Orita Kahuraw, Araman. Richard Deriquito, thank you gid sa tanan. Ambalya ari kami sa area sang Lupis Guard. Wow. Thank you gid sa inyo, sir. Halong-halong. John Patrick Abapa, good evening. Sumbray Tamyaw, Lolo Johnny, kag Lula Olga Balinas. Kadto na di bakal na mga pats kay paaman kadayo namon. Salamat, Idol Bry. Kag God bless. Sige. Valencia Kenneth Araman, Diding Alojamiento. Good evening, Sumbray. Pamati lang kami Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat, gid. Bibing Dagia Bautista, Sumbray, monitor gid kami sa located, keep safe. God bless. Sige. Okay. Tintin Sipat Arman, Ligay Villares Achivar. Evening, Brian. Monitor gin always watching FB Live. Ramon and Lucy Kyle Talok, Bago City. Sige, relax. Kuha paki-share sa aton nga live. Oo, alas 8:18. Don't just throw away questions. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing,
pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa Brian Warden, Action Firing Line. Las 8:29 na, may gabi ilang nagamonitor sa Banwa Sang Morsya sa Purok Ono, Minoyan. Sila ni Josie Lasanias, Lera Lasanias, J. Lloyd Lasanias, April Joy, Jory Macmac Montino, Irene Pimentel, Alan Pimentel nga nagamonitor gid sa aton nga pagpangalaga. Thank you gid. Si Nong Jomarica nga apo nga si Kian Araman sa Barangay Bata. Action Firing Line. Rami Agsam o kon Romy Agsam nakatutok man. Josephine Paro Alarcon, may gabi Action Bri, monitor gid kami sa firing line na okay sige. Salamat gid ba. God bless man sa inyo sa pamilya. Pasensya gid di ko mabasa basta. Vanessa May yung nagamonitor man. Early morning Action Bri, monitor lang kami diri sa Twin City Minneapolis. Tsakto man ko. Minneapolis, Minnesota. Sige, salamat. God bless. Salamat. Josimong Caltorilla, God bless man sa Binalbagan. Sige. Daligid lang kay unahon ko lang niyo ang pagpatay sa isa ka tawo mga kaksyon. Actually, padayon pang investigation sang Kabankalan PNP sini, no? Ining biktima nga taga-syudad sang La Carlota. Action Firing Line. Ang pamangkot diri nga anga didto ini siya ginpatay sa may area sang Kabankalan, mga kaksyon, sa may sitio Kanjakap, Purok Maghiropay, Barangay Tapi, Syudad sang Kabankalan. Ay gin-off yan ang iya sining cellphone. Basiga monitor si Lieutenant Jumel Salardang, Deputy Police sang Kabankalan PNP. Bago lang kami kistoryahan na yung dua. Basi ma-contact na ton siya, no? Ining nasambit nga napatay mga kaksyon, kinkilala sa kay Ricardo Cabison Jr., 40 anyos, taga Barangay Nagasila, Syudad sang La Carlota, ini siya, no? Ang pobre lantaw gid lamang ini sang hampang sang baraha sa Namatyan, dira mga kaksyon nga lugar. Ginpalapitan lang kagin luthang
sang apat gid ka best apat pilas nimo, no? According sa PNP, ginhingagaw padala ini sa ospital pero gindeklara nga patay sang attending physician nga si Dr. Cherry Rose Gonzalez, mga kaksyon. Action Firing Line. Ang pamangkot, ano gid lang background sang tawo nga ini, no? Kay inang dira gid mismo man gintumba siya sa namatyan o kon sa bilasyonan mismo, mga kaksyon. Okay na? Okay, sa bilasyonan mismo. Pero check nato ng additional nga information regarding sini. Online sa Firing Line. Aran Deputy Police ang Cabancalan City, amo si Lieutenant Jomel Salarda. Sir, may gabi dira sa imo. Hello sir, may gabi, Action Brian. Aha. Salamat gid sa time, sir. Ano? Sir, anong initial investigation sa Cabancalan PNP sining pagpatay? I-check ko lang ang ngalan niya, Ridardo o kon Ricardo Cabison. Ricardo Cabison, sir. Junior. I-Agrida. Taga Nagasila, Carlota. Giba na si sir, no? Sa taga Nagasila, Carlota. Pero may balay din sila. Dire man sa may barangay Tapi, amo nang duta sa iyang tatay. Okay. Sir, anong initial investigation sila, sir? Nga daw, porte ganing pagpatay sa iya. Base sa amon nga progress report, sir, ini ang amon nga person of interest, mayroon na kami person of interest subong. Na namon nga may daan sila nga igutanon sang suspect. Pero hindi pa namon garing sa ma-divulge ang pangalan sa aton nga person of interest. Kaya base maka-compromise ang aton nga investigation. Okay. Tipon pa kami sang inak nga evidence. Tapos witness, ang important witness nga mag-stand nga nakita niya ang natabo. Okay. Sir, ano ang pila ka suspect ini, sir? Pila ka person of interest ini? Isa lang. Isa lang, person of interest. Anong pinakamotibo initial lang tayo diri, sir? May daan silang nga igutanon. Ano, may away sila duta, pero so anong ginawayan nila? Pwede mabalaan? Hindi lang sir na itong pag-i-divulge sila kay para hindi magka-idea ang atong nga hindi mag-compromise ang atong nga investigation. Okay. Muna lang sa mga matag naman. Okay. So sa background sining victim, sir, kumusta man ni siya dira sa ila sining barangay? Bali ang aton nga victim is ari man sa aton nga watch list ang drugs watch list naton. Okay. So nabidong na siya sa may street level. Na-IR na niya namon. Tapos base sa information namon nga nakuha, hindi siya indulge sa sa pagbaligya sa droga. Tapos isa kalma naman, tapos sugid kay balik naman. Kamo nang iyang iyang trabaho. Okay. So, nakaagin na ni siya dakop, sir, or watchlist lang gid siya, or natokhang? Ano ba nga sitwasyon? Wala pa ni siya, hindi ni siya drug surrender. Wala man ni siya gidakop. Pero namon sa investigation report. Ay, sige, Sige, drama lang kami. Pero ang pagpatay ni siya, sir, dito gini sa sulod sang kay Tidgalantaw siya, syempre, damo man tao, sir, no? Damo tao. Actually, na-monitor niya siya nga balik-balik sa lugar. Siguro basi may nakatag information to sa suspect. Kaya amo na nga yung trainingan din siya. Kaya mo ito natabo din. I see. Okay, sige. So, aside sining ara sa listahan sang kapulisan, why man siya iban nga record? Kasi nga daw kasalawayon, abi, sa ilang barangay or iban pagin nga kaso so far? Wala man, sir. Amo lang naman ng under monitoring naman na siya naman sa Cabancalan Police. I see. Daw ka hindi man niya dako gani sa sir nga tao, abi, or I mean di dako nga personalidad kung illegal nga droga ang paghahambalan, sir. Ano nga sitwasyon? Hindi man lang street level na bidong, sir. Sige. Sir, Salarda, salamat gid mo sa imong nga time. Salamat gid kag may gabi, sir. Sige, sir. Thank you man, sir. May gabi man. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, may old grudges ang ining victim kag ang suspect, no?
Tiyan mo na galing hindi pwede mapalayag pa kay para hindi compromise no ang ila sining pag-imbestigar mga kaaksyon. Kinchindihan ta ng sitwasyon sang pulis. Action firing line. Okay, sige, kabalo ka, ulayhon ko lang ini because nga kadamo sa palamangkutano nagidiri sa ato nga daw Pinachanay des Negros Occidental do kasimple na lang gid iya. Action firing line. Daway na lang gid balor ang kabuhi sang tawo. Once nga type ya ka nga tumbahon niya ka, kag kon matagaan tsansa, patyon niya gid ka, no? So isa dire sa mga tutukan sang PNP naton kung paano i-monitor ang mga tawo nga nagadala sang armas lutha nga hindi man otorisado. Action firing line. Ati kaya na bukid-bukid man nga mga lugar, ang aton nga mga barangay officials da, hindi man basta-basta nga pangsitahon mo ng mga dalaman ni armas lutang, kay kung isa do isog pa yang pumuloyo sa ila sini kapitan. Action firing line. Ay kabudlay sang sitwasyon. Tsunami, gidya kon pulis ang mga sita, dira kag mga pangdakop or ano nga sistema, abi mga kaaksyon, ano? Action firing line. Sige, naga-monitor subong si Madam Ida Rio Sora, ho? Kag ang na-interview, to bago lang daw close friend to sila nga duha. Action firing line. Si Nanay Linda kag si Tatay Idida. Salamat sa pag-monitor, no? Buwas nga adlaw diri sa Bacolod mga kaaksyon, ang mga senior naton nga luyag magpabakuna, stop anay ang vaccination program sa Bacolod dira sa SM. Bangod nga nagdinumog to. Action firing line. May mga walk-in nga nagkalaladto didto mga kaaksyon. Damo galing gusto magpabakuna, no? Kulang na yung bakuna naton. Tibangon nga nagsululubra, kag daw nadula pa ang pag-organize mga kaaksyon sa aton nga COVAX nga ini sa EOC mga kaaksyon is stop anay. Dapat ang EOC da imbestigahan ninyo kung sino ang nagabaton sa mga walk-in da. Action firing line. Kaya pag-insyende ko, why isang walk-in diri mo? By appointment action hands. Before ka magkadto dito sa SM, nagpalista ka anay sa EOC or sinong panglista dira, no? And paglista dira hatag mong imo sining exact address mo dira plus pagid ang inyo sining telephone or cellular phone number kay kon imo na turno i-inform ka lang niya sa otoridad nga amo ni nga adlaw, amo ni nga oras kadto ka na sa SM kay para iturukan ka na sang vaccine. Action firing line. Tama na, bla? Tidamo, to kuno nagkalalad to, nga wala sang appointment, action hands. Ang pamangkot dira, paano natabo ini? Kabay pa nga sala lang ng information nga labaton naton. Base bla may ara, nagabaton, da walk-in, bla mo ng budlay, gina mo, tapos pasalig, bla? Action firing line. Stop lang anay. For a while. I-plastar liwat. Sa mga nakaparehistro na, hulat-hulat lang kamo. Kaya iti prioridad gid kamo iya, ginlista gani ngalan nyo mo. Ang iban dira gani dumaano na gid nga hindi magpabakuna. Ti kay nagpabakuna kamo, well, tawgan gid kamo na iya, no? Hindi lang dumog to nga wala pa sa appointment kiti problema gid na. Action firing line. Problema gid inang adako. So kalma lang. Kalma lang kiti namin ato taning pagplastar pasunod na to. Amo pa ning problema subong ko ni untat na naman. Action firing line. Sige, amo mala na ang aton pawatsyag angot sini. Oy may gabi lang kay Ma'am Uyen Colmenares na hidlaw siya kuno ho. May radyo na si Ma'am Uyen da sila balay naga-monitor. God bless da si mo ma'am. Amo ning magkadto kas kumilik da, amo ning maatubang mo, sigurado pagwa mo ya tapos ang imo papilis. Action firing line. Si Olivia Hulagting naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad. Kadamo gapon sa nagreklamo sa Basiwa ho. Ti ang amlig tubig to na interview ginasang aga si Councilor John Gamboa na may mga tikang naman tos lang himon. Action firing line. Ang pag-expectar sa Bacolod noon, pagsulod sa prime water, nami nga serbisyo,
Oy, ano tabo subong niya? Worst serbisyo. Action Firing Line. Tapos, ang balayra, nagsalalaka. Ang pinakalala, pag idire, kay way gatubod tubig mo, pero may galakat metro. Action Firing Line. Amo na masakit nga pamaturan dira. Oh. Abi prime water kag basiwa tayo liyog niya ko tadlong da sa inyo serbisyo do kahuluya na gining obra niya. Action Firing Line. Oo, tadlungan nyo man ilang do hindi man taman bla ka halata kag kakwan bla. Do di man taman ka halata kag kabahol sa mga sistema bla kay para at least hindi mo unta taman ni reklamo sa publiko tong barangay Kabogo. Nga pinamuyayaw to mga tao subong. Naghambal pa to kaning isa nga nagchat sa aton nga nagligad nga gabi bati ko to sang engineer ng interview mo kanami pamatian. Pero wala gyapon pulos kay way man serbisyo di samo no. Action Firing Line. Oh. Di kay nasangod to ang manager sang Basiwa na interview ng Action Alvin Graba. Kay matuto mga reklamo parti kunmotdan kabla. May mga sinuktanay nga daw doon din na husto daw beyond na bla sa husto nga di kunsindi kung nga ila problema ang tao sukton. Action Firing Line. Ila konsumidor ang sukto nila sa mga investigation nila, may mga investigation fee sila iya nga mga mga 180, may mga ning kun ano ning basiwa tanan-tanan na nang isandig sa konsumidor haw. Oh. Tapos ang pusnga sang gripo tiya mo to hambal sang interview ta nga engineer man sang prime water nga kon paghalin sa brownout pag abri mo sa gripo mo ang tubod niya daw baha ang kulor lamawan i-close mo lang ana action hands mahulat ka kuno mga 5 minutes kay pagbukas mo kuno tinaw na siya. Action Firing Line. Sad to say ang ibang tag isa na ka oras nga wala ginabrihan pagbukas lamawan mangyapon ang guaya. Action Firing Line. Tino sobra na ni ngayon to anay sa aton sa Bacolod Oo. Damayuhom pa tato kay within 25 years nga kontrata mapanami ng serbisyo ay sa sulod sang 25 katuig galing nga kontrata mo man nagyapon kakoy-kakoy tagali isang poor nga serbisyo. Do basi nalipat lang tugod si Sir Gura. Dapat mga 3 to 5 years nga trabaho kay hindi man basta-basta na trabahoon nga ini. Pagkatapos na mga 20 years abi good services ng aton nga matubang di ahay. Do malabo gyapon matabo dis Bacolod. Action Firing Line. Sige, padasunan tala na kay gina amat-amat tala ni sa Basiwa kag prime water nga ini para at least ina mga tao naton di nga konsumidor naton ma-address man ning ila problema kay kung isa mga ibang nga tawo ay nagaplaligo. Action Firing Line. Tanong ligo mo kumay tubig. May nagamalasakit na gani kuno sang halap pulaw bugtaw halin launa sa alas 4 sang sagi ka panalod kay kundi ka manalod pagkaagaw ay kagidya gamiton nga bisan ikilis mos bugas mo da. Action Firing Line. Ahay kaluluoy man. Sige, last 8:45. Action Brian Borden. Action Firing Line. Mabalik ko dugay maka-aksyon sa dugang pagpangalagad naton mga utod ta nga naga-monitor subong dira sa may area sang Mansilingan. Salamat gid sa inyo no. Last 8:45. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Romel JP may gabi Action Brian, monitor lang ko sa imo matahom nga program Action Firing Line. Keep safe always and God bless everyone. Belen Salaw Araman, thank you gidnay. Virgil Pinda, Celine Holmes gihapon. Keep safe gid Action Brian. God bless. Yodge Nolard Areman, Vanessa Mayo. Thank you gid. Si Ma'am Uyen. Kagwapa sa litrato ni Ma'am Uyen. Labi na gid sa personal. Si litrato lang na. Okay. Olivia Hulagting, nabasa ko na. No? John Evelyn Tumakin Brosi. Hi, good evening. Tamyaw ko lang. Family Brosi and Tumakin watching in Mansuban,Onsipalay City. Salamat. Okay. Warren Ortiz Araman. Russell Gomez. Bomboy Peralta. Nagsumbray, lihog ta basi may makakita lost wallet blue color
with PRC license, driver's license, and ATM card owner Ella Marie Peralta. Di na nahulog, sir man. Ginapaksyonan talang da makakita wallet da ha. May PRC license, driver's license da. Ang tagiya sina si Ella Marie Peralta. Sige. Basi pwede nyo di mahapit sa Action Radio. Merly Gonzaga, naga-monitor man. God bless. Joby Artagami, naga-monitor man sa Barangay Villamonte. Mabuhay ang Action Radio. Thank you, again. Josephine Paro Alarcon, nagsumbray, monitor kami sa firing line. Nami, angi ko siyo maghatag babalita sa mga listener. God bless you and your family. Salamat. Thank you, good. Thank you, good. Okay. Jose Mongcal Torilla, may gabi. Alright. Josilia Maulit, Aksumbray, greet ko akong sister Marisa Villarosa, happy birthday. Salamat. Timbre Villa Rivard Hara, Araman, sa Bago City niya. God bless always. Salamat. Stay safe man. Sige, ma-relax ka, no? 8:48. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, las 8:56, gina-endorso man naton sa inyo ang Mighty C, no? Ang alkaline nga vitamin C na pamatud ana sa mga eksperto
gina-endorso man naton sa inyo nga bahin. Kag ang tax stamp nga pike nga hindi halin sa NBI o kon BIR, Bureau of Fire Protection, Bureau of Internal Revenue, mga kaksyon, BIR, na? Di na to kasi nung tagiya sa to nga way pagin na bulgar hasta subong. Action firing line. Aplo pa man kuton na basi malabot ang BIR masunod nga adlaw kiti lapit bilyon ato sumasuma nila. Hindi tagin mapagwa ang mga ngalan kung sinong tagiya sini. Pero kung ultimo gani madakpan nga managbaligya saging nga naglapas sa libertada iwaragwag din ang ngalan. Action firing line. Pero kung mga dlagkoan nga mga negosyo, no kabudlay gini pagwa action hands daw ginazipira na mga baba. Sige, D3 bayo ang dulong ta sa to. May nga bilang paapas lang ko no, ang pamilya Ramirez sang Barangay Granada, Alangilan kag pamilya Chongko. Montesa pagid no? Sa Greensville ni siya. Home site, madamo gid nga salamat. Sige kay Sir Alex Montesa. Ang bal ni Ma'am Vanessa, bal niya, no time to relax action bray. Kay naka-on air ka. La, mapaos ko na yung karoon. Si Granada M. Marlon, good PM action bray, OEC. Anong OEC? EOC gra. System sa vaccination kulang. Mayo man kung tani kay may online registration sa vaccine kay may text man kami one night before sang schedule vaccination. Pero ang kulang pag-abot sa SM vaccine site wala man gani ni computer to counter check kung ikaw bala ang ara sa listahan nga naka-schedule sa sina nga adlaw. Monitoring ang kulang kung sino gid bala naka-schedule sa amo nga adlaw. Amo na nga nagatinumpok ang tawo nga mga walk-in lang po may kilala sa sulod may mahibalan mo man mga hulag sa mga personnel sa pag-salot sa linya. Tiyan mo ng problema gida. Lapit-lapit sa luwag kong kisabla. Tiyan mo pa na magdulot problema ti ara inuntat iya sang EOC ang operation dira sang vaccination. Kung tatan nyo blang batasan, nyo blang palapit-lapit, das luwag kag papapil-papil. Kaya way ginaya pulos iya nga mga batasan manginamos na. Perform ka lang da bla, kag magtrabaho ko na nung task para sa imo. Timbes ka namin isang vaccination sa SM da. Ginpauntat anay, kiti damo walk-in, ang iban to, basi way gito appointment mga kaksyon, lapit lang yas luwag. Why na kita sa ingo pang oras sa aton sa nga pagpangalaga pod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Henry Pulgar, Action JM by kinang aton sa nga IT Tonight, Action Day Salazar ang aton sa partner mas. Standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa and ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa mga gyapon nga istasyon kag urasa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.